The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Maayong adlaw sa inyong tanan, mga abyan kag utod sa Ginoo. Nagapalayag naman sa kanginan ining aton pinasahi nga matag adlaw nga palatuntunan nga ginatigruhan tinapay sang kabuhi. Ang ini nga programa nahalad sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, sa tinutuyo nga magdugang aton ibalo, kag subong man magtubo ang aton ipagtuo sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manluluwas ang aton mga kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos, pakig-upod kamo sa akon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, paagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa Managwali Kapitulo 5, kag akon pagabasa ng versikulo 1 tubtob 3 sa sini nga dinalan sa kasulatan. Bantayi ang imo tiil kung magkadto ka sa balay sang Dios. Kay ang pagpalapit sa pagpamati maayo pa sa paghatag sang halad sang mga buang-buang. Kay wala sila makahibalo nga sila nagahimo sing malaot. Dili ka magdaso-daso sang imo baba. Kag ang imo tagipuson hindi magmadagmit sa pagmitlang sing bisan ano nga butang sa atubangan sang Dios. Kay ang Dios yara sa langit, kay ikaw sa duta, busa magjutay ang imo mga pulong. Kay ang damgo nagaabot sa kadam-an sang pangitan-an, kag ang tingog sang buang-buang sa kadam-an sang mga pulong. Thine own way, Lord, have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still. Amoyan to ang mensahe sa kalantahon niya aton niya ginapamatian bago gid lamang. Nagpahayag ato sang handom sa manug-amba niya ang Ginoo amo ang magtudlo kag maghangkat kag subong man maggiya sa iya nga pagpangabuhi. Ginkabig niyang ato ni Dios nga isa ka maninihon kag siya amo ang lunang kag ginadihon siya sang Ginoo suno sa handom kag plano sang Ginoo sa iya nga kabuhi. Kag kabay pa nga amo man ini ang aton handom sa aton nya matag adlaw nga pagpanglakatan upod sa aton Ginoo nga dihonon niya ang aton nya nga kabuhi, nga sa aton nga pagpangabuhi sa matag adlaw nga tanan makita naton ang kamot sang Ginoo nga nagaaman sa aton kag subong man nagagiya sa aton kag nagapatin-ad sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. So kabaypay adtong kalangtahon makahatag ato sing dugang pagid nga pagpahangkat sa aton nga pag-alagad sa aton nga Ginoo. Kag bag-o kita magpadayon sa aton nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, gusto ko anay nga maghatag man sang isa man ka announcement diri sa aton. Ginakalipay naton nga may mga kauturan kita nga nagapadayon gid sa pagsuporta sa buluhaton ni gintugyan sa Ginoo sa aton. Kag iban sa ila nagpadala sa aton diri sing madamo man nga kopya sa mga English Bibles. Kagusto man namon nga ipaambit ini sa inyo. So kung may ara dira sa inyo nga ayhan wala pa ikaw sa Biblia, o kung may plano kang hatagan sing Biblia, may ginapanghatag kita diri nga mga Biblia nga libre para sa inyo. So ang himuon ninyo, pwede ka mo maka-text sa akon diri kag tingmoan naton nga makapadala gid sa inyo sing mga English Bibles. Ang akon nga cell number 0918-6069-212. Liwaton akon 0918-6069-212. Kag kun malapit ka mo diri sa syudad sa Iloilo, maayo man nga kamo na lang diri ang kari kag panghayo sa aton nga English Bibles. Paagi sina save kita no sang aton nga postage
fee para magpadala sa inyo sang aton nga mga Bibles. Ang aton dring opisina yara kita sa tubangan sang Iloilo Provincial Capital kag subong man sang Museo Iloilo. Sa sulod kita sang Don Baptist Seminary Campus. Pamangkot lang kamudra sa aton nga gwardya sa tinapay sa kabuhi nga opisina kag itudlo niya dra kamo. Kag malipay man kami nga makapakig-upod sa inyo, makakita man sa inyo kung may mga panahon kamo nga makabisita sa aton dra. So kabay pang Ginoo sa gyapon magapatin-ad kag magabugay sa aton matag adlaw nga buraton ni gintugyan niya sa aton. Ecclesiastes chapter 5 1 through 7. Kaysa sinina nga broadcast naton aton nga isummarize ang kabilugan sa aton nga natun-an. Kung gina-updan ninyo ako sa pagtuon naton sa sini nga dinalan sa kasulatan, mga ikapito na ini nga broadcast naton nga ginatun-an naton ang ini nga dinalan diri Ecclesiastes chapter 5 1 through 7. Worshiping the right God the right way. Amo ini ang aton nga topiko nga ginatun-an. Kag ang isa diri ka butang nga makita naton sa pulong sa Ginoo amo sini, our worship matters to God. Ang aton nga pagsimba may labing importante, may kabilianan, kag ang Ginoo nagalantaw sini. So kung sa aton pa ang pagsimba sa aton Ginoo, hindi gali isa lang ka butang nga malawg-lahugan o kung gamay lang nga butang, gamay lang nga bahin sa aton niya nga matagadlaw nga pagpangabuhi bilang mga tumuluo. Kung lantahon naton sa pulong sa Dios, tam-an ini gali kadako kag labing importante ini. Kay kung lantahon naton masapuan naton diri nga isa ini ka dako nga butang nga ginatan-aw kag may kabilianan sa tubangan sang aton Ginoo. Gani sa sini nga dinalan sa kasulatan makita naton nga ginatudloan kita diri ni Solomon natuhoy sa ginatawag naton pagsimba. Kay ang pagsimba isa ka butang nga dako sa tubangan sang aton nga Ginoo. Now kung inyo pa nga madumduman ang theme sang sini nga kasulatan Ecclesiastes managwali, makita naton ang ginatawag naton pagkaumalagi sang kabuhi. The meaningless of life. Amo ina ang ginatudlo sa sini nga kasulatan sa aton. Ang kadayawan sang pangabuhi. Now, ang kamatuoran diri nga ginasaysay ni Solomon sa aton nga ang kabuhi sa isa ka tawo walay pulos kadayawan sa tion nga iya talikdan ang Dios. Sa tion nga hindi niya pagtamdon ang Dios o kung kalipatan niya ang Dios sa iya kabuhi. Gani may mga 38 ka beses nga gingamit diri ni Solomon ang pulo nga kadayawan, meaningless, vanity, walay kahulugan. Ang paglaragway diri sa pulo sa Dios, among ang kabuhi sang tawo do katulad sang aso o kung sa isa ka tunog nga umalagi. Gani kung aton gili nga lantawon kinanglanon gid nga tamdon naton ang Dios. Kilalahon naton ang Dios sa aton nga kabuhi. Kay siya lamang ang naghatag sing kahulugan, kag siya lamang ang naghatag sing direksyon sa aton gili nga pagpangabuhi. Kay kung hindi kita mag-andam, madamo sing mga aspeto sa aton kabuhi nga manginwalay pulos. Hindi naton makita ang kahulugan sini kung hindi naton pagtamdon ang Dios. Kag isa diri amo ang ginatawag naton pagsimba. Kung lantaw naton ni sa pulong sa Ginoo, ang tawo gintuga sang Dios nga manugsimba. Ang tawo may ginasimba gid. Amoy na makita naton sa pulong sa Dios. God created man to be a worshiping creature. Gintuga sang Dios ang tawo bilang isa ka tinuga nga manugsimba. May ginasimba gid ikaw, may ginasimba gid ako, kag ang tanan-tanan nga tawo may ginasimba gid. Bisan magambal ang tawo nga wala siya
sang Diyos nga ginapatihan, may ginasimba siya. Ang ginasimba niya, amo ang iya nga kaulingon. Amo ini ako naton nilang taon, masapuan niya naton, nga si Solomon, nagtudlo sa aton, nga dapat, ikaw kag ako, aton gid nga lantawon kag kabigo na aton niya pagsimba suno sa pagtulunaan niya ginpasad sang pulong sa Dios sa aton. Una diri nga makita naton, we should worship the right God. Simbahon naton ang matutuod kag takos nga Dios. Kay madamo sing mga Dios-Dios nga ginahatag ang aton kaaway, ang kalibutan, kabisan pagani aton kaugalingon sa aton. Kag tungod sini andaman naton, kay may posibilidad gili nga hindi amo nga Dios ang aton nga masimba. Kag hindi lamang amo sina, masapuan naton gili nga dapat simbahon naton ang nagakaigo, ang takos nga Dios sa nagakaigo kag takos man nga pamagi. Ang maninga ang ginatudlo diri ni Solomon sa aton, we should worship the right God the right way. Hindi aton kaugalingon, hindi suno sa aton nga pagpati o kung pagangup o kung pamaagi, kundi palapitan naton ang aton nga Dios, suno sa iya nga gintudlo, suno sa iya nga ginhambal sa aton pagi sa niya pulong. Kay kun hindi naton ini mahimo ang aton gili nga pagsimba, manginwalay pulos, manginwalay sing kahulugan sa iya nga atubangan. May isa kita ka nursery rhyme nga masami mabatian nga gintudlo sa aton sa mga gagmay pa kita nga mga kabataan. Kag ini nga nursery rhyme ginatiguluhan ini Pussycat, no? Ang iban gamal Pussycat in London. Kagambot kung madumduman niyo pa ang mga dinalan sa sina nga kinder rhyme naton, no? Nursery rhyme naton. Pussycat, Pussycat, where have you been? I've been to London to visit the Queen. Pussycat, Pussycat, what did you do there? I frightened the mouse under her chair. Now, kung aton balang pamatian to katahom sa sina nga nursery rhyme. Pero kung aton gid padaluman sing maayo, masubo ang kahimtangan ni Pussycat. Kay nga man, nagbisita siya sa London, ginusikan niya sang tsimpo niya, ginusikan niya sang iyang kwarta ayhan, agod nga makabisita sa London. Kag pag-abot niya digto, anong iya ginhimo? Tublag niya malang. Kibot niya malang. Gintublag niya gintublag niya, ginkibot niya ang ilaga nga ara sa trono sang reyna. Ti kulang taon naton nagadto ka sa London, agud nga amo malan agali ang obrahon mo. Wala ka nagid bala sa iban pa nga mga ilaga nga pwede matublag o kon makibot sa iban niya duog. Kadamo sing duog nga pwede mo tani gadtuan sa London agud mag-sightseeing ka digto. Pagkatapos amo malan ang obrahon mo. Now kulang taon naton madamo sang mga katawhan subong nga do katulad sa kay Pussycat. Nagadto sa simbahan, abi nila nakasimba sila kay nagadto sila sa simbahan, pero kung lang taon naton gili suno sa talaksan sa Dios, suno sa ginmando sa Dios, suno sa pagtulunan sa Dios, wala gali pulos yadto nga pagsimba. Kay nga aman yadto nga pagsimba kanilaaran si atubangan, kay yadto nga pagsimba indi suno sa iya ginatudlo kag subong man sa iya nga ginamando sa imo kag sa akon. Amo ining ginatudlo sang Manugali kapitulo 5. Kung may isa pa kabutang nga dapat naton andaman, amo ang ginatog naton pagsimba sa Dios-Dios. Di ba? Ang ginatawag naton idolatry. Now, idolatry in the scriptures takes
two forms. May duwa gali ka pamaagi nga ginatudlo ang pulong sa Ginoo sa aton sa ginatawag naton pagsimba sa Dios. Now ano ini? Worshiping the wrong God. Ang pagsimba sa sala nga Dios. Now naibaluan naton isagid lamang kag wala na sa iban pa nga Dios nga matutuod sa sining kalibutan. Kag amo ining Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta, kag amo ini ang Dios nga ginatudlo sang pulong sang Ginoo sa aton sa Biblia sa aton. And the rest, mga Dios ina, mga butang ini nga gintuga sang pangunauna sang tawo. Ginimo sang tawo. Amo ini ang una nga ginatawag naton form of idolatry, worshiping the wrong God. And number 2, worshiping God the wrong way. Ang ikaduha diri nga ginatawag naton idolatry nga makita naton sa pulong sa Ginoo, amo ini ang pagsimba sa aton Dios. Ang Dios nga matutuod apang sa sala nga pamaagi. Kag amo ini ang pinakadelikado nga pagsimba nga mahimo sang tawo. Kaya man nakakilala siya sa matutuod nga Dios, pero ang iyang pagsimba sala. Amo ining andaman naton, amo ining ginatudlo sa pulong sa Ginoo diri sa aton sa sininga dinalan sa kasalatan. Manugulay kapitulo 5. Amo na kun aton nilang taon naghambal gid sa aton, bantayi ang imo tiil kun magkadto ka sa balay sang Dios. Kay nga man sa ginambal naton ang pagsimba sa Dios may duwa ka pamaagi sini. May isa ka mangin alamon, ang pangalan niya sini si Blaise Pascal. Kag amo ni ginambal niya, there is nothing so abominable in the eyes of God and of man as idolatry, whereby men render to the Creator that honor which is due to the Creator. Kung may isa pa kabutang nga kingilaran sa tubangan sang Dios kag sa tawo, amo nga ang tawo ginapatuhoy niya ang pagsimba sa isa gali katinuga nga kuntani para ina sa manunuga. That's idolatry. Worshiping the wrong God. On the other hand, worshiping God the wrong way is also idolatry. Amo ni nga nagambal diri sa aton si A.W. Tozer, the essence of idolatry is the entertainment of thought about God that are unworthy of Him. Inablang manguna-una kita sa mga butang para sa Dios, pero inaapang nauna hindi takos gili nga una-unaon naton para sa aton nga Ginoo. Anong punto diri nga makita naton? May mga katawhan nga gusto mag-alagad sa Ginoo, pero ang ila nga pag-alagad suno iya sa ila kagustuhanan. Gusto nila magsimba sa Dios, pero gusto nila nga ang pagsimba suno sa ilaya nga gusto kung paano nila simbahon ang Dios. Gusto nila magpalapit sa Dios, pero gusto nila magpalapit suno sa ilaya nga panahon o kung suno sa ila nga tinion. Gani ko lang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, hindi amo sini. Ang ginatudlo sa pulong sa Ginoo that we should come to God, we should worship God according to His own terms. Kay kung suno iya sa aton kagustuhanan, ang aton nga pagsimba manginwalay pulos sa tubangan sang aton Ginoo. Kung lang taon naton ining idolatry nga ginatawag naton nga pagsimba sa Ginoo suno sa aton kagustuhanan, tigulang na ini nga sala. Kay sa anak pa lang ni Adan kag ni Eva natabo na ini. Nagsimba ang duha ka anak ni Adan kag ni Eva sa aton nga Dios. Kag sa paghalad nila ang isa ginbaton sa Dios, ang isa wala ginbaton sang Ginoo. Ano kinalain sini? Kaya kung aton niya lang tahon sa pulong sa Ginoo, makita naton dira Genesis kapitulo 4, versikulo 6. Ano ginambal sa pulong sa Ginoo sa aton sa sininga dinalan sa kasulatan?
Nagpamulong ang Dios sa kay Cain. Ang Ginoo nagsiling kay Cain, nga bala nga nagasingkal ka, kag nga abala nahulog ang imo nga nawong. Kung nagahimo kasing maayo, hindi ka bala pagbayawon? Now, kulang taon na ito, ini nga dinalan sa kasulatan, ano gisukna diri sang Dios sa kay Cain. Cain, nagasimba ka sa akon. Apang ginsimba mo ako, suno si imo kagustuhanan. Kung nagahimo ka lang si maayo, kung ginasunod mo lamang ang akon niya, nga ginatudlo sa inyo, batunon ko man ang imo nga pagsimba. Kulang taon na to, that is a form of idolatry, man-made worship. Kag tungod sini, nagabalang Biblia sa aton, nga andaman naton ang aton nga pagpalapit sa aton nga Ginoo. Kay nga man, kulang taon naton sa pulong sa Ginoo, sa aton pagpalapit sa iya, sa aton pagpakig-upod sa iya, kag sa pagwa naton sa iya balay alampuan. Tanan-tanan ini nga butang pagsimba ini sa tubangan sang Ginoo. Kag himuon naton sing nagakaigo. We need to be prepared in coming to Him. We need to participate in worshiping Him. And we need to practice what we have heard, learned during our worship time. Amo ining ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Kay nga man, ang pagsimba wala nagasugod sa tion nga mabatian naton ang prilod. Antes ka pa lamang nagdapat ay mo tiil sa sulod sang templo kung sa aton niya simbahan subong. Amanon mo na imo kaugalingon. Ang pagsimba wala nagauntat sa tion nga mabatian na naton ang kalantahon nga threefold amen dra o kon benediction. Nagatapos ini sa tion nga matuman naton, mabuhat naton ang mga kamatuoran, ang mga ginatudlo, ang mga ginasabdong sa aton pagkatapos nga nakahalin na kita sa aton nga simbahan. Ang manayan ko na aton nilang taon para sa kay Solomon, ato na ini nga ginasamaray subong. Ang pagsimba hindi lang nigali sa adlaw nga Domingo. Kay ang adlaw nga Domingo panugod lamang ini sa aton nga panimbahon. Kay matutod niya pagsimba nagapanalaitay ini sa anom kaadlaw sa magason nga mga inadlaw sa aton nga pagsimba. Amo ini ginatudlo sang pulong sang Ginoo sa aton. Mga biyan kagutod sa Ginoo, takpan naton ang ini nga dinalan sa kasulatan nga aton subong nga ginapamanandungan. Ecclesiastes chapter 5, 1-7. Ang dako dining pamangkot sa aton kung maglantaw ang Ginoo sa aton nga pagsimba, sa aton nga pag-aman, sa aton nga pagbuylog, kag subong man sa pagbuhat naton sa aton nga panimbahon. Malipay man sa ayhan sa aton. Kabay pa nga sa aton ni pagtuon sa sininga dinalan sa kasulatan, may mga kamatuuran kita nga matun-an, kay ang aton dili nga pagsimba may dako nga dili sa tubangan sa Ginoo. That's why Solomon is encouraging us in this particular passage. We should worship the right God the right way, and by so doing, we will exalt God, we will worship God, and we will be putting God in His rightful place in our lives. Sabay pang Ginoo magapatamayo sa inyong pulong nga ating ginpamalanduman sa medasyon naman ni broadcast inyong abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapatamayo sa inyo.